signal jamming sa syudad sang Iloilo sa tion sang kasadyahan kag Dinagyang Festival kasado na. Gun ban ipatuma na sa Biyernes. Ini ang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Impunto alas 12:01 sa Enero 13, tubtubtak na alas 12 sa Enero 23, ipatuma na ang gun ban sa syudad sang Iloilo bilang kabahin sang Dinagyang Festival 2023. Agud mabutang man sa sigurong publiko, ginabanta 2,000 ka mga kapulisan ang iga-deploy sa syudad. Laki pang force multipliers kag responders, 6,000 tanan ang magabantay kag magresponde sa anuman nga sahi sang emerhensya. Created also four sector para sa traffic management plan, no? Deployed with four area supervisor. So basically, all our deployed ambulances will have nurses and emergency medical personnel within it. Sa highlights ng Dinagyang Festival, ipatuman man ang signal jamming sa pila ka mga lugar sa city proper, partikular na sa mga judging area, alas 6 ang aga tubtub alas 2 ang hapon. Para naman sa illumination ng igapatigayon sa distrito sa Maduriao, matabo ang signal jamming alas 6 ang gabi tubtub alas 9 ang gabi. Apisar hindi ini makabig praktikal para sa mga mabisita, bangod posible magsalangisag sa kakulang sang linya sang komunikasyon, depensa sang kapulisan. Ang amo lang to nga punto is nga wala kita sing assurance kaya ang paggamit sa bomba o IED with the use of cellphone ang pinakamadali kag pwede obrahon sa isa ka terorista within minutes lang. So hindi naton ma-secure ina but according to EOD, kwaon naton ang opportunity nga hindi na matabo. Pahanumduman sang otoridad sa mga mamerimiking nga hindi gid kakontrol ang pagkasutil. May igapahamtang nga mobile jail ang BGMP sa nagkalailain nga bahin sang city proper kung sa diin temporaryo nga ihunong ang mga pasaway. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.